Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami maranto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga pasahero gikan Iloilo City padulong Negros kag vice versa, hindi anay pagpasugtan nga makabiyay sa sulod sang isa ka semana. Mga doktor sa Negros Oriental nagapanawagan sa gobyerno nga paidalom si CQ ang ilang nga probinsya. Clearing operation sa kabukiran nga kabahin sa Northern Negros Natural Park ginpauntat. Duha patay sa separado nga pagpaniro sa Bacolod. Kag sa Good Vibes, Mrs. na sorpresa nga ang nagapangawat sang kwarta sa iya nga bag, hindi tawo. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Community Environment and Natural Resources Office ang natalana magpasaka sang kaso batok sa responsable sa pagpangutod sang bakhaw sa kilid sang Sumag River sa Bacolod City. Isa ka hearing ang ginpatigayon sang Senro bago kaina sang aga angot sa reklamo sa mga pumuluyo batok sa pagpangutod sa mga bakhaw sa kilid sang Sumag River nga nasakupan man sang barangay Pahanukoy. Ginpahayag ni Senro bago Head Engineer Joan Nathaniel Herangaya nga wala dapat ginpangutod ang amo nga mga bakhaw bangod isa ini kapag supak sa kasuguan kag wala man sang may na-issue nga permit ang ila talatapan. Base sa investigasyon sa Senro, ang pagpangutod sa mga bakhaw ang kabahin sang development nga ginahimo para sa pagpatukod sing isa ka resort nga nagapatigayon man sang pag-reclaim sang duta sa suba. Ginahanda na karon sang Senro ang mga nagakaigo nga dokumento kag testigo para mapasaka ang kaso batok sa nagpautod sang mga bakhaw. Sa number 9, sa Himamaylan City, sa kaminor de edad nga babae, patay matapos malumos sa suba. Patay ang 12 anyos nga babae matapos malumos sa suba nga ilang napaliguan sang Sabado sa bahin sa Barangay Tuoy sa syudad sang Himamaylan. Sadig sa report sang Himamaylan PNP, nagpaligo ay naghampang sang Sabado sang udto sa suba ang biktima upod ng iyang mga abyan nga mga minor de edad man. Matapos ang pila ka minuto, natalupang dan sang iyang mga upod nga nadula na ang biktima, gani ila ini nga ginpangita. Pagkaligad sa isa ka oras, ang ilan natigayon makitaan ang 12 anyos nila nga abyan nga yara sa idalom sa tubig sa suba. Gidala pa sa ospital ang minor de edad nga biktima pero patay na ini sang mag-abot sa ospital. Sa number 8, lalaki nga ginapatihan na igo sang kilat na sapwan nga patay. Nasapwan nga patay sang Sabado sang aga ang 49 anyos nga si Jose Benito Ercilia sa tunga sang talamnan sa barangay Atipuluan sa syudad sang Bago. Sunod sa Bago PNP sang Huwebes pa sang hapon ulihi nga naglisensya si Ercilia nga maghalin sa ilabalay agud magtrabaho sa talamnan pero wala na ini makabalik. Nakitaan ini sang Sabado nga nagahapa sa tunga sang talamnan pero sunod sa pulis wala man sang may makita nga ebidensya sang foul play sa bangkay ni Ercilia. Posible sunod sa pulis nga naigo ini sang kilat samtang nagatrabaho nga nagresulta sa iya kamatayon. Sa number 7, sa syudad sa Bacolod, duha ka mga persona patay sa separado nga mga kaso sa pagpangluthang sang riding in tandem. Patay ang 31 anyos kasi Angelo Tamparong matapos gintiro sang kagabi isang riding in tandem sa Purok Gracia sa Barangay Singkang Airport. Sa investigasyon sa Police Station 8, gikan sa balay sang iya anay live-in partner si Tamparong para magbisita kung tani sa iyang anak pero nagpauli man inigilayon bangod wala siya ginsapak sang partner na sa karon sang iya anay live-in partner. Sa nagpanglakaton sa dalan, dito na siya ginpunduhan sang riding in tandem kag gintiro sang back rider nga nagresulta sa iya nga kamatayon. Samtang patay man ang 38 anyos nga si Odi Gonzaga matapos tiroon sang riding in tandem sa Purok Kabugwason sa Barangay Masilingan sang Biyernes.
Sunod sa hepe sa Police Station 7 nga si Police Captain Elmer Bonilla, nagapanglakaton lang sa kilid sang dalan si Gonzaga agud magbakal kung tani sang panyapon. Sang siya agin punduhan sang duha ka mga persona nga sakay sa motor kag gintiro sang makapila ka beses. Anom ka basyo sang kag tatlo ka mga deformed slugs sang 45 caliber pistol ang nakuha sa crime scene. Sunod kay Bonilla, inog subject pa kung tani sang pulis sa buy-bust operation si Gonzaga nga damlag pa na preso man sa kaso may kaangtanan sa illegal nga droga. Mahimo nga drug-related man ang motibo sa pagpatay sa iya, suno kay Bonilla. Sa number 6, ginpauntat na sa ang lokal nga panguluhan sa Talisay ang clearing operation nga ginapatigayon sa dalan sakop sa nga sitio Kampuestuhan, Barangay Kabatangan, agudto nga usisaon. Makitaan sa post ni Roderick Samontes sa social media page ang retrato sang isa ka backhoe nga nagapanghawan sa duta sa paghimo sang isa ka alagyan sa among nga lugar nga nasakupan sang Northern Negros Natural Park nga isa ka protected area. Nagapanawagan si Samontes sa gobyerno nga usisaon ini kung bala may paglapas sa kasuguan. Ginpahayag naman ni Community Environment and Natural Resources Officer Engineer Joan Nathaniel Herangaya nga iya gilayon ginpahibalo ang lokal nga panguluhan sang Talisay sa nagaluntad nga clearing operations. Ginpauntat ini kahapon kag may gintalana nga hearing buwas nga adlaw ang Senro LGU kag ang nagapatigayon sa clearing operations agud mausisa kung bala may nagakaigo ini nga permit. Sa number 5, iban yung mga frontliners nga nagatrabaho sa gobyerno pati ng essential sector ang sarang na mabakunahan sumugod sa banason nga bulan. Gitpahayag ni Dr. Marie Jocelyn Te sang Department of Health Regional Office nga target sang DOH nga mabakunahan na sa marason nga bulan ang mga persona nga yara sa idalom sang A4 priority list. Sila mga frontliner personnel sa gobyerno kag mga essential sectors lakip na mga uniformed personnel kag katapo sa media. Pero nagahulat pa sa karon ang DOH Regional Office ang supplies ng bakuna nga mag-aabot gikan sa National Office. Parayon ang pagbakuna sa mga local government units sa mga yara sa A1 tubtub A3 o kung mga healthcare workers, senior citizens kag mga may comorbidities. Sa syudad sang Bacolod, nagapadayon ang pagbakuna sa mga malls pero para lamang ini sa mga na-schedule na sa ilang second dose sang bakuna. Idibangod wala pa sang may nabaton nga bago nga supply sang bakuna gikan sa DOH. As our target, as advised of our DOH Central Office, we will be expecting to start it all in sa June. So hopefully by June makakasugod na, no? So mabalaan naman na anyway na naman sila sa master listing, and once may ara na may maabot na vaccines, then ma-start ang vaccinations ato ng A4. Sa number 4, manubo sa karon ang turnout sa COVID-19 utilization sa probinsya. Ginatutukan sa karon sa Provincial Health Office ang vaccine advocacy kasubong man ang pag-update sa mga report gikan sa mga banwa kag syudad. Yaring report. As of May 24, 49,986 ka AstraZeneca kag Sinovac vaccine ang nag-abot sa probinsya. 36,165 sini o kung 72.35% ang na-utilize o kung ang nadapat na. Sunod sa Provincial Health Office, kung ibase sa target, mahinay o kung manubo ang utilization sang bakuna. Una, dapat sa sulod sang anong kaadlaw, humalin sa na-deliver ini, dapat ini ang nadapat na sa mga natungdan. Sunod kay Dr. Jessica Fama, ang Medical Specialist 3 sang PHO, wala na labot ang anong kaadlaw nga ginset sang DOH. Pero ginatutukan nila ang pagpatud sang datos nga nasubmit sa mga LGU. Bangod may nasugata sila nga problema sa sistema sang reporting. Kagdugang pagidiri ang problema man sa connectivity. Ang reporting is through Google. I-upload na nila sa Google, and kami sa province, we have no access sa kinanglan i-report gina nila sa amon kung anong gin-upload nila. So we still have to reconcile our data with the municipal and city local government units, no? So amo na siya. So far, I believe mas taas dapat. I believe mas taas dapat ang record na vaccinate na.
Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, ginatutukan man ang vaccine advocacy. May mga banwa kag syudad nga hindi makaidog sa ilang nga priority list bangod padayon ng paghulat sa mga luyag magpabakuna sa natungdan nga priority category. Isa man sa ginalantaw ang kakulang sang vaccination centers ilabi na sa mga dalagko nga mga syudad. Ini asta pa lang ta sa A3, but what we are doing right now is pangitaon tong issues nila kada isa ginatawagan kung nga ang kalatabo mo na nakita namon nga ginahulat pa nilang ibang nga priorities nila wa sila panaaw sa may harang nga problema nga ang vaccination venue nila jutay. Why jutay? Hindi sila mag-hire sang vaccinator, problema na. Hindi mo kapit-pagid kung akong population mo, kung cities ka, problema na. Pero kung ipaanggid sa utilization rate sa iban nga probinsya sa Western Visayas, sunod sa PHO, hindi man maglayo ang Negros Occidental ilabi na kung ipaanggid sa probinsya sang Iloilo. Sa SWS survey nga ginpatigayon sang Abril 28 tubtub Mayo 1, 3 sa napulo ka Pinoy ang desidido magpabakuna. Ang resulta sang survey ang ginrelease sadtong Mayo 20. 33% naman ang hindi luyag magpabakuna, kag 35% ang hindi pa makapatod. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson sa pagsapol kaina ginsiling na sa Department of Health nga kung wala na sang luyag magpabakuna sa idalom sang isa ka priority category sarang na mag-proceed o kung magdiretso sa madason nga category. Secretary Duque said pwede na daw sabay A1 to A4. So meaning to say, kung mayara pa mga senior citizens na nagabalibad, okay, then we go to A4. So I think that will increase our rate of inoculation. I've requested this before, but the explanation given is we have to follow the priority. Ang utilization rate sang isa ka LGU amo ang nagapat-od sa masunod nga batch sang bakuna nga pagabatunon. Suno kay Lacson, ginsiling sa amo nga pagsapol nga unahon ang mga lugar sa NCR Plus sa supply sang bakuna. Pero magapabili naman ang Region 6 sa mga lugar nga priority man. Sa number 3, mga doktor sa Negros Oriental nagapanawagan sa gobyerno nga paidalom sa ECQ ang bugos nga probinsya. Nagpagbuwas ang statement ang Negros Oriental Medical Society nga nagapanawagan sa Negros Oriental Provincial Government nga paidalom sa enhanced community quarantine ang probinsya kung i-lockdown bangod sa pagsaka sang kaso sa COVID-19 kag pagkapuno sa mga ospital. Sa pinakaulihing nga bulletin sa Provincial IATF, 3 sa 5 ka mga major hospital sa probinsya ang puno na kag ang 2 sa diri ang naglapaw na sa full bed capacity. Ginapanawagan man sa mga doktor nga untatan anay ang mga social gatherings kag ipatuman ang curfew antes pa mag-collapse ang healthcare system sang probinsya. 709 ang total active cases sa Negros Oriental sa karon, pinakamataas hubalin sa pagsugod sa pandemic. Samtang nagpanaog naman sa 1,428 ang active cases sa Negros Occidental, bisan panadugangan sang 93 kabago nga mga kaso sang kahapon. Samtang may 86 naman kadugang nga mga kaso sang COVID-19 ang Bacolod City, nga karon mayara na sang 1,190 ka active cases. Sa number 2, ginasuportahan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang desisyon sang syudad sang Iloilo nga temporaryo nga pagpauntat sang biyahe padulong sa Bacolod. Suno kay Lacson, wala siya sang may nakita nga problema sa amo nga lihok. Matuod nga may pila ka mga negosyo nga mahimo maapektuhan, pero siya ang nagahatag sang kooperasyon sa Iloilo City kag ang paguntat sang biyahe sa sulod sang 7 ka adlaw man lamang. Damlag pa naghinyo man si Lacson sang pagpaidalom sang probinsya sa General Community Quarantine matapos magtimbuok ang COVID-19 cases sa Negros Occidental. Pero wala ini naaprubahan sang National IATF. Kung naaprubahan man sang NIATF ang hinyo sang Iloilo nga magpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine, nagapati si Lacson nga mahimo natalupangdan sang NIATF ang Iloilo bangod sa mga ginapabutsyag ni Mayor Jerry Treñas. You know, let's just help Iloilo. They feel that one way of stopping their surge. Then let's be part of that
solution. No? Maybe because of the noise made by Mayor Trenyas, they got the attention of IATF. Ang aton active cases is yes, bigger than Iloilo province. No? But you know, if you ask the regional DOH, we're still low risk. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga fast craft vessels sa Bredco Port ang mag-utat anay sa pagbiyahe padulong sa Iloilo City sa buwas nga adlaw. Ini matapos ang ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Iloilo sa sulod sa 7 ka adlaw. Yaring report ni Marty Go. Mayara na sang mando ang Philippine Coast Guard sa mga operators ng fast craft vessel sa Bredco Port nga suspendido ang biyahe pa Iloilo City sumugod buwas nga adlaw tubtob sa madason nga Lunes, Mayo 31. Ini matapos nga ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Iloilo City sang 7 ka adlaw bangod sang pagsaka sa mga kaso sang COVID-19 sa syudad. Suno sa isa sa mga fast craft operators nga si Frank Carbon, padayon ang pagbiyahe sang mga ro-ro vessels pakadto sa iban nga mga probinsya sang Panay. Pero may panugyan siya sa mga luyag magkadto sa Iloilo City nga nagatuyo maglabay sa Iloilo Province o kun iban nga probinsya sang isla. Kung gusto mo mag-final destination mo Iloilo City using Dumangas nga port, via Dumangas port, you might not be able to enter the border of Iloilo. Because If ang inyong ID is your from Bacolod ka. Sige, the whole idea is ang mga tao halin sa Bacolod, halin sa Negros, hindi anay pasudlon sa city. samtang malapit na lamang nga mapuno ang mga hospital beds sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para sa mga may COVID-19. 93% na sa karon ang utilization rate sa ospital sa ilang mga COVID-19 beds. Gani kung mapuno ini, temporaryo anay nga hindi magbaton ang ospital sang mga pasyente nga may COVID-19. Base sa data sang DOH Regional Office, yara sa 55.71% ang utilization rate sa mga COVID-19 beds sa Bacolod, kag 49.15% naman ang Negros Occidental. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, isa ka misis nakibot sang iya madiskubrihan nga may nagakawat sang iya nga kwarta sa malawig na nga tinion. Pero mas ginkakibot niya sang iya madiskubrihan nga hindi gali tawo ang nagakuha sang iya nga kwarta. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sang kahapon, nagbisita si Cheryl Tanlaptay Hupon sa pansyon sang iya amay para mangayo sang sign. Kun bala, padayunon niya pa ang pagnegosyo sang karinderya kay malawig na siya nagabatsyag sang epekto sang pandemic sa ilang nga negosyo. Kinpromisa niya abi sa iya ginikanan nga sigihon niya ang negosyo nga ginsuguran sang iya nga iloy. Dito, gining kaibigan ko sa mga kukain mo kumisahin, Bebol. Ang promise ko, ginip ko man, pero di ko na kaya. Tingkay mo kumisahin na kung ituod, din man, ipasira ko na lang ko. Pero hindi na ko, hindi nagit. Bako na siya. Pagpauli niya, nag-isip siya sang kwarta niya sa iya nga bag sa kwarto sa ilang ginarentahan nga lugar para sa ilang nga karinderya. Nakibot siya kung nga kulang na naman ang kwarta. Hindi kano iniuna nga tion nga nadulaan siya sang kwarta. Nagalibog ang ulo niya kay wala man sang iban nga tao nga nagasulod sa kwarto nga palahuwayan nila pero nagakakulangan ang iya nga kwarta. Nakita ko nga nagalili siya sa buho. Sinigod, sa sobrang kainit sa ulo ko nga wala akong kwarta. Saan yung dum-dum ko wala? So na lang nara sa sunod kwarto ko. Kaya mo to na yun na ipaglagas ko sa iya. Kung pinanggit sa nanago, na lang didadalaga naman sa naman ka buho. Kaya sa akin flashlightan ko ang buho, dito ko nakita nga may mga kwarta na nga dalaga balahaw. Ilaga gali ang nagapanguha sang kwarta sa iya nga bag kag ginasulod sa buho sa dingding. Ginguba nila ang dingding kag dito nila nadiskubrihan nga may pila ka panid sang kwarta nga nabutang sa buho. May tag 1,000, 500, 50 sinon. Among buko ng dingding. Ginguba niyang dingding ito eh. Ginguba gina mo ng dingding. Pagbabaan na mo, nasa sa iban pa nga bilogin nga dingding sa mo to nga side.
May mga kwarta-kwarta sila pamutang. Lain nga mga bills, ma'am. May sa kalibo, may Oo, may dua. Ang isa ka libo, dua ka bilog. Dayon ang 500 pesos, dua man. Ang 100 pesos, 9 ka bilog. Ay, grabe. May mga katag 50, kag tatlo, kasi katag 20. Mo na siya na. Pila tanan na total? 4,210 tanan. Nakasupot ang ilaga sang masobra sa 4,000 pesos sa sulod sang dingding. Hindi bahang pa ni Cheryl kung bala ini ang sabat sang iya amay sa iya ginapangayo nga sign. Pero nagdesisyon siya nga sumugod buwas nga adlaw. Isarado anay ang kalan-an para sa general cleaning kag renovation. Mapahuway siya sa makadali kag maminsal sang madalom. At least nagamit ko ang kwarta. Kag magamit ko, ganda kay closing na daan sa school subong. Oo. Itingog man balayaran sa mga bata. Ah, At least somehow, actually, gin-save ko gin man to. Pero siya galing ga-save man saya. Nang buhat ko, may paispilaon siguro, magaya. Nagapinsar siya gani nga mahimo nga natabo ang ini nga insidente para makapahuway siya anay sa makadali kag maka-recharge sa tanan nga stress ang adlaw-adlaw nga pangabuhi. Basta ini kuno ang sabat sang iya amay sa iya palamang kutanon. Magpahuway lang anay kag hindi mag-surrender sa mga pagpanghangkat sang pangabuhi. Grabe, Barb, no? Nangayo na siya sang sign kay Papa niya kung dapat i-continue yung negosyo. Ang hatag siya nga sign, ilaga nga may kwarta. Ano meaning ayhan? Ding halalungan, gid giling ilaga, no? Hindi lang gali pagkaon ang sarang niya nga makuha. Kundi Siguro mo nagkakaubos kwarta ko, Barb, ay damo ko rin ilaga. Di na. ding pero at least wala na kit-kit no. Isa, Barb, ka isa ka 1,000 peso bill, nagisi, pero try pa dalon sa bangko kung pwede pa. Pwede. The rest yang do 4,000 plus, di ba total? Ang 3,000 plus ya, nagamit niya na. So, kumbaga, nag-ipon si ilaga para sa iya sa kwarta. Grabe, no? Who would have thought nga mo ito? Yan tungkol sa natabo mo i-close, anay nila ang ilang karinderiya para makapaninlo man. May time Oo. siya makapahuway. Amo na pinakanamit ang part. Ganun man. Importante nga na-recover ang kwarta. Ganun na. Kagawa itong mga balita sa Negros, Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kang eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.